Kag sa Buwan, Northern Negros na napaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sang Pag-asa. Was sa kaagahon, ginapaabot ang paglandfall sang bagyo nga Opong. Ang Northern kag Eastern Samar ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 samtang nagapalapit sa Eastern Visayas ang bagyo nga Opong. Ang Northern Negros Occidental naman napaidalom sa Signal number 1. Sunod sa Pag-asa, may tsansa pa nga magsaka ang ini nga mga wind signal samtang nagapalapit na ang bagyo. Mahimo nga may mga lugar pa nga mapaidalom sa signal number 4. Posible ini nga mga maga-landfall sa Northern Samar buwas sa kaagahon. Sa agaw kung sa hapon magalabay ini sa Bicol region kag magatabok sa Southern Luzon. Bisan may storm signal, may mga lugar nga mainit sa gihapon. Inabangod sunod sa Pag-asa ang paghatag sang signal number 1 may lead time pa nga 36 oras para makapreparar ang mga pumuluyo. Bisan wala sa track sang bagyo ang Negros, mabunok nga ulan ang palaabuton, bangod ginapabaskog sini ang habagat nga nagadugang pagid sang madamol man nga ulan. Sabado sang hapon o kung sa gabi, mahimo ini magwa na sa PAR. Umaga. Samantala yung southwest monsoon or hanging habagat, in effect pa rin po at unti-unting pinalalakas nitong si Bagyong Opong po, no? Nakakaapekto ito sa western side ng ating bansa, sa may Mimaropa, western portion ng Visayas, at ng Mindanao. At base rin sa ating latest satellite animation and sa ating analysis na rin po, no, hanggang sa mga unang araw po ng Oktubre, ay wala naman tayo nakikitang susunod pa dito kay Bagyong Opong.